1074 sa Iloilo City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Oras sa Pilipinas, alas 10 in punto. Patrol 774. Ambulansya Sangkalinan. Emergency Hotline Sangpulugan. Operator. Searchlight sa Kadurong. Rescue Group sa Tion San Pagkakinanglanon. Mata Kadurungan San Kagamuan. Patrol 774. Patrol 774. Tatak RMN. Patrol 774. Sa liwat, may gabi na sa inyo taran mga kasama, may gabi sa bilog nga Western Visayas. May gabi sa aton nga mga kauturan sa 180 ka mga barangay silingaton syudad. Patrol 774. Sa pito taran ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sa nga Lapus-Lapas Haro, Mandaluyong-Mulo, Arevalo City proper. Kag sa tuman taran nga mga tagparamati sa 42 ka mga banwa. Kag isa ka component city sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaipiman nga mga kaprobinsyahanan silingaton pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Lakip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa marabutan sa ngaton nga pag-waragwag. Sa inyo tanan magkasama, good evening. Taga-welcome na diri sa aton nga pagpangalagad sa panatuntunan. RMN Patrol 774. Patrol 774. Kinahanglan magkasama diri sa aton nga pagpangaraga. Liwat kita nga magatalaka isang pila ka madaragko nga mga issues, mga top stories of the day, sang balita lokal, nasyonal kag internasyonal. Mga mainit-init kag nagabalingasyon nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangaraga. Sa kinahanglan mangingkaw po naton karon na ma-report na ka informasyon nagikan sa aton nga mga RMN Patrol reporters. May kantaran sa ilan na tipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Sa kinahanglan, ako naman ang inyo kasama, Radyo Man John Alojado Kapulo. Nag-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagad mga kasama. Today is Tuesday, July 7, 2020. Kapit sa city, nagari kita subong diri sa ato sila nga pagpangalagad. Kamusta na ka muna? Patrol 774. Base kung matingala ka mga waita background music. Kinata mag-background music Radyo Man Bernard. Kay way patay claim sang kwan. May paso doble itong music tabla. May nag-claim. Sige na reklamo nila sa Facebook. Inyo na lang na, burawan nyo na. Kabuhi man ko yung mga programa nga wala music mas nami gani kung wala music kaya nga akong tingog daw music naman lang hindi bala Radyo Man Bernard nami pa gani way music kay daw ka gwapo pa. Sa ato sining pagpangalagad naman kasama sa mga pila na ka mga dalagko nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon diri sa ato sining pagpangalagad. Kamusta na kamo guri anay da? Kamay gabi lang sa tanan-tanan naton nga mga kauturan sa mga nagapulaw-pulaw pa, mga nagabugtaw pa. Subong nga gabi diri sa ato sining pagpangalagad. Pero last 10 nagigilik kita nagsugod Radyo Man Bernard no. Kuano, medyo gulo gabi na gid man. Patrol 774. Sige lang mga 2 ka oras ni timing gini maka damo pa man ni matalakayan ta. 2 ka oras may tingala kita Radyo Man Bernard no. Kung hindi kani Radyo Man Bernard announcer o kung broadcaster Radyo Man Bernard, mga ultimo 15 minutos galibog ulo mo kung hambal mo Radyo Man Bernard no. 15 minutos galibog ulo mo kung saan matapos. Pero kung broadcaster ka, kadunandan mo na lang Radyo Man Bernard. Labi na kung commentator ka. 2 ka oras daw ka kulang. Ang 2 ka oras niya, kulang niya sa aton. Doon na andan trabi yung mga tag 2 ka oras ito nga ang programa. Bisan 3 pwede ka oras. Kayang kaya, yakang yaka kung si Kwanta. Kung si Inang Yormi pa.
Yormi niya pag hambal nga muna. Yakang-yaka. Papi, kasi na. Sa ato sini nga pagpangalaga man kasama sa mga pinanak ka mga dalagko nga mga balita kag information nga aton pagtalakayon. Di sa ato sini nga pagpangalaga aton karon nga mga headlines. Patrol 774. Dari kita sa ato sini mga pinanak ka mga dalagko nga mga headlines nga aton pagtalakayon. Patrol 774. Una sa aton sini diri nga standby gali sa ato sini nga mga tagpalamat. Kaya digay i-check naton ang situational report. Lagi ka sa ato sila nga patrol upod kita kay Radyoman Francis Basco. Kag Radyoman Michael Rolen Istaniel. Day off gali subong Radyoman Flo Consumo na barite. Kag kon maka-augment karon si Radyoman Aldrin Sukinya. Mga pila karon ka mga headlines. Unahon ta karon mga pila ka mga balita ka mga headlines. Lagi kan sa ato sila nga mga patrol reporters. Diri sa ato sila nga pagpangalagan. Pero antes sila. Patrol 774. Diri kita makasama sa aton karon nga mga headlines. RMN Headlines. Sa mga balita lokal, board member Dorothy Paes nagpa-check attendance lang sa ginhiwat nga regular nga sesyon. Pagkatapos daw kaangay sang isa ka aso nga nangindulaan. Si board member Dorothy Paes plus si Tiyay Duray. Si Tiyay Duray mga kasama. Guro hindi siguro kaagwantabla nga ti kinanglan dapat ma-present kay sa Radyoman Bernard. Dapat ma-present kay sa regular nga sesyon. Kay mahuya man sama kon mo 15 dias nga under daw sobra pa sa nagpa-quarantine mo. Kaya mga angato sila nga quarantine period may kasama hindi ba dapat 14 dias lang. Ang iyaya 15 dias mo. 15 dias magkasama nga quarantine iya. Ina nahuya man guro si board member Dorothy Paes nga inang magpanago bla hasta nga siyempre daw ano gusto ya sundon niya si Rimo Sulas nga mabato sang sweldo nga way obra-obra. Ti daw nahuya man sa siguro nga mag-practice sa ginatawag nga sige lang baton sang sweldo pero wala ga kulokadto sa iya nga opisina Radyoman Bernard ang ginhimo iya may kasama binyo ko na no. Nag-attend gid man siya sang regular nga sesyon kagaina sang aga aw hapon gali. Nag-attend gid man siya sang regular nga sesyon kinasang aga. Pero pagkatapos nga magpa-check sa attendance Radyoman Bernard paglawag nga roll call kay parambalaan ta kung mayara nga quorum sa presented sang karamuon sang mga board members nga mag-attend sa miyembro sa sangganuang panalawigan. Pagsinggit nga Paes Dorothy present sila nga to pag-roll call sang SP Secretariat pagambal nga present tamo na plupong ko sa magkadali nga daw kuno abi nagatuon-tuon pa siya nga daw kuno abi daw may ginaubra siya nga lamisa pagkatapos gali kay daw ganasindutan nga natasa niya sa iya nga prungkuan kay ang tanan-tanan nga mga miyembro sang media Radyoman Bernard ang mata siya katulok. Tanan nga mga miyembro sang media ang mata siya tara naka-sighting siya ang center of attraction sa magkatapos ang media kagaina dito sa may session or sa may session hall sa provincial capital. Tanan nga mga mata dito nagatulog siya. Ay nagwapahan tanan nga mga media siya mo. Sila sa mga media sila tapos na karon sa sesyon hindi gini sa kagwa karon mong utson gini sa sang tanan-tanan mga tapos ang media kay man ti damo para magkutanon. Wais man siya, marunggis man. Ang ginhimo yung may kasama pagkatapos nga nagpa
ini siya ang nagpa-check attendance. Pagkatapos siya nagpa-check attendance sa Radyoman na Bernard, inimo ya, nag-amat-amat siya. Pagkatapos dugay-dugay nang indulaan. Ano ka nga isang aso nga nadula mo? Inang kantabla nga lumabay-labay nga daw aso. Aso pa lamang ang tanan-tanan nga butang sa kalibutan. Ang mga matam is ahay, nagapait lang ahay. Aba. Daw, Daw, kuan mo daw nagahimo lang. Daw aso lang sa nga gulpi lang nga nangin tulaan, may kasama. Pagpangita sa iya. Ang tanan-tanan nato sini nga mga katapos ang media dito katulok sa iya mo. Ang tulok makasama. May mga buot silingon. Ang tanan nga mga pagtulok sa iya. May mga buot silingon. Dagasulod sa pinsar sa gato sa pagkatapos ang media. Siling mata man niya. Ang nagasulod sa pinsar ya kabay pa masabat ni Dorothy Paes. Ang tanan-tanan nga mga palamangkutano na sa pagkatapos ang media. Ngagin panaguan niya sa sulod sang 15 diyas. Ika-16, subok ika-17 ng adlaw. Mga kasama, supposedly subong adlaw na tani. Ang tiyempo kung tani supposedly nga magkasabat siya kay ara sa kagina sa regular nga sesyon. Abi ko gani anay ko nadula na ni siya. Abi ko anay ko na lumos na ni siya sa sabaw sang tugabang. Hamakon mo 15 diyas nga pangitay siya way sa makita. Tawgan mo sa tripuno ya hindi sa masabat, hindi sa makontak. Tanan-tanan nga mga medyos posibles. Katuan mo tos balaya. Way man. Hindi mo man sa makita to. Katuan mo sa barangay hall ya way man to siya. Barangay kapitan ba sa may barangay Balabag? Nga panago si barangay kapitan na Dorothy Paes man. Ano ni man may ginapulian sa nga iban nga balay? May ginapulian sa nga iban nga barangay? Ang hindi sa makita siya nga barangay, hindi sa makita siya nga balay. Hindi sa makita sa barangay. Tawgan mo tripuno ya sarado. Anay kagaina nagtuhaw siya. Daw kaangay sa isa ka uhong nga umulhot lang gulpi sa may sangguniang panalawigan. Kag mag-attend sang sesyon, abita kung piho na nga maka-attend sa sang sesyon may kasama. Katapusan, nagpa-check attendance lang kag maglakat. Ang pamangkot Radyoman Bernard amo ni. Wala ka mahuya nga yun di patula ka. Nga nagpa-check ka lang sa attendance mo kag maglakat. Mabaton ka naman sa sweldo mo. Ang importante dira, wala ni mo ginkabilinggan nga mag-attend sang sesyon kag magtrabaho sa imo nga obligasyon nga ginhatag sa mga pumuluyo sa imo. Dapat kay ginaswelduhan ka sa mga pumuluyo nga yun ipatula ka. Dapat trabaho ka sa insakto. Ang trabaho mo magpungko dira once a week lang gid ina nga buwisit kang ngayon ipatula ka. Once a week lang gid ini nga dapat mag-attend ka sa sesyon kay amo ini ang imo nga obligasyon. Ginaswelduhan ka sa mga pumuluyo para magtrabaho. Isa lang gid kaadlaw ang ginapangayo namon kada semana nga animal ka ngayon ipatula ka. Para nga serbisyohan mo kami nga mga pumuluyo sa isa ka semana kay isa ka lang. Ginapangayo namon nga tiyempo nga magpungko kada sa sangguniang panlalawigan agod nga magserbisyo sa amon. Kay ginaswelduhan ka namon nga buisit ka. Yun di patula ka nga animal ka. Pagkatapos, nagkanto ka lang to kag magpa-check attendance? Para nga kunuabi, wala ka sang absent? Pagkatapos na yun mo lakat, why kay mo nagpabilin to? Why ka magpatapos ang regular nga sesyon? Anong rason? Kung may
Pagatuan ka nga iban, kung may ano kag man nga iban nga mga appointment, dapat ani kundi wala ka na nagkadto to sa session hall. Dapat nagbutang ka to sang sulat ka naghambal nga hindi ko maka-attend sang sesyon kay may official business ako, may karatuan ako. Animal ka ngayon ipatula ka, pagyan mo pa kami sa palusot mo. Wisit ka, way ka mahuya ngayon ipatula ka. Baton ka sa sweldo kaga, ipakaon mo sa imbro sa pamilya mo, pati busgon mo tinisdakan mo sang yun ipatula ka. Busgon mo tinisdakan mo, lamon ka nga lamon sang kwarta nga rangika sa kabasang gobyerno. Na wala mo ginaservisyuhan nga buisit ka. Ipatula ka kuma. Patrol 774. Nimbal kasi ka board member na pasalamat ka babae ka. Kay pagrespeto, pagitagyapon sa babae. Kung mga naglalaki, kalang dugay ka na ginlasak-lasak. Ginlasak-lasak sa mga pamangkot. Nano nga ka, may style ka pang yun ipatula ka karon nga. May imo kang ikaroon. Patrol 774. Sipa bala? Mayo ba na ng ginhimo ya? Isa lang gid ka bes sa isa ka simana nga ginapangayo namon nga magserbisyo kasamon sa insakto. Pinaagi sa pag-atubang dira sa sangguniang panlalawigan. Bangod kay ang trabaho ninyo, amo ang maghimo sang nagkalain-lain nga mga kasuguan diri sa aton nga probinsya para nga magnami man ang aton sini nga pagparakas ang panggobyerno naton diri. Nga makabulig kamo sa aton nga gobernador sa pagserbisyo sa mga pumuluyo. Kay amo ina ang ginhatag namon sa inyo na obligasyon. Obligasyon nyo na magpungko dira sa sangguniang panalawigan. Isa lang gani na kabes sa isa ka simana ang ginapangayo namon. Liguyan mo pa ngayon ipatula ka. Sang una siguro sang ga-eskwela ka sa elementarya kag high school. Liguyan ka nga buisit kay guro matya ko purang vikant ang namitan mo nga katuan kag sudlanay. Kay bisan subong mga kasama. 15 días ka na nga nadula. Sa sunod sang tunga sa bulan ka na nadula, ngayon ipatula ka. Grabe na nga pangitain namon si mo. Siyempre, entitled ka man. Naka-intindi man kami. Na-entitled ka man sa ginatawag nga mga leave of absence, or leave of absent. Mga sick leave daw kung ano pagita. May mga bulo bakasyon da. Isindihan man amo na. Amo na kung nga. Huwag kami magtudo-tudo sang pamwersa. Bisan pagani nga gina-reach out ka namon na tawgan ka namon ni puno mo. Kung ano pagida. Huwag kami magtudo pamwersa. Kaya mo sining ginalantaw at tibasi kung kapahuway-huway ito. Nag-quarantine giman to. Anay karon kay tapos na lampas ng 15 días. Balik ka di sa sangguniang panalawigan. Sa session hall, sunod ka lang sa session hall. Mapasik at tindas ka na ka maglakat. Ano nga klase serbisyo naman? Nga ang amon ginasweldo sa imo ngayon ipatula ka, check attendance lang. Payo siguro isweldo na mo si imo guro. Instead na magsweldo kami sa imo sang sunod. Sang isa ka adlaw ni mo nga balayan, sang imo sining sweldohan. May guro na mo ni sweldo sa imo, check attendance lang nga baloray. Kaya mo man naginhimo mo na sa may sangguniang panlalawigan. Patrol 774. Way ka mahuya nga hindi patula ka nga ginang sulod mo sa tinisdakan mo, kwarta na mo, way mo ginserbisyuhan. Wala ka magtrabaho sa insakto. Patrol 774. Ay sa sano pa rin. Talagsala ko kabati yung mga kasama talagsala ko yung kasunar kag nagkasalapo sang babae nga lampingasan mo. Patrol 774. O chilingon hindi masaling nga personalidad yung ginang lampingasan na. Lampingasan sa iya nga trabaho bla. Radyo Man Bernard. Patrol 774. Kaya buinisit sa iya nga trabaho. Ang trabaho ya buisit. Ang iya nga trabaho animal.
ang iyang trabaho yun di patula, ang iyang trabaho lampingasan, ang iyang trabaho damolguya. Patrol 774. Nano nga klase ka babae ni si board member Dorothy Pais man. Kadto sa session hall yung may kasama, check attendance, tapos lakat. May guro rekomenda tani sa kay Gobernador ato defensoray. Nga ang sweldo nga yatag siya sa kay Tingting ga rin. Ang sweldo sa atag siya imbes nga full-time nga sweldo. Siguro check attendance lang nga sweldo yatag ta siya ni. Isa lang gid kaadlaw ang ginapangayo namon nga magserbisyo kasamon nga mga pumuluyo. Kay amo ina ang amo ina siyang obligasyon nyo. Pagkatapos, sindot mo lang alatrasan mo to si mo pulungkuan pagkatapos na mulakat. Ay nitit ka ni ko. Hinakwat ko ng imo nga pulungkuan ni kay lampo sa galing mahal guro no ba si bugat na no. Patrol 774. Ay nga sa kayo di patula nga klase ka kwan. Kung hindi ka kasara magtrabaho sa trabaho mo na, pag-resign ka ngayon di patula ka! Patrol 774. Kano pa kurang painit ulo ko kurma? Patrol 774. Bin pasalta mo kurang ako. Patrol 774. Salamat ka bagulok tapos inom sa ibergay iba kapsul, duwa ka kapsul lagin. Way kasaka ang akong dugo subong daw. Isa na ko nga pamwersa. Hindi pulso lang dugo kong yapon Radyo Man Bernard. Lantawa ba na ko na nung ginhimo yasin niyo? Isa ini kapag insulto ang ginhimo ya sa amon sa aton nga mga pumuluyo nga mga taxpayers. Ang mga tricycle driver, gani ka mga tricycle driver, gahiri maghita nila, nagabaralhas mga itlog nila na sang sikad, sang tricycle nila, kasang ilang nga mga tricycle Radyo Man Bernard, para ginlamang nga maka-income. Pagkatapos ang income nila, ginabuhinan para parang ibayad sa tax, para nga isweldo sa imo ngayon ipatula ka, huwag ka mahuya sina. Ang inyoso sa kataway-taway sa trabaho nyo, pulupungko na ka muna ka magpulo pamati, gani mo. Ang tanan-tanan nga mga board members ka nagatrabaho na, o nagakaladto na ka nag-attend sa sesyon ka trabaho ginaw. Ang imo gani siguro ba si pungko, pamalag na ba si kung, member ka masang anom kape? Patrol 774. Ano gani rin yung member na anom kape? Pungko, pamati, pamahaw, pulo pangihi, kag pulo pauli. Tapos may isa pa, ng pulo pa siplat. Yun di patulan. Kung hindi ka man nagkasaran sa trabaho mula sa sangguniang panalawigan, mas mayo pa nga magpamotos ka na lang. Resign ka na lang, board member Dorothy Pais. Huwag kagin inaputanan sa kwanda sa may sangguniang panalawigan na hindi ka mapuslan. Wala labot na hindi ka na mapuslan. Wala labot na wala ka nagatrabaho ng animal ka. Pabayaan mo pa opisina mo nga kawato ng kwarta sa kabasang gobyerno. Pariho sinisang ginhimo nyo ni Rimo Sulas. Lantawa ba na? Si Rimo Sulas may kasama. Nag-aambal to 2018 pa siyang naglayas na sa imong opisina. Sige, pagapon kubra sa iya nga kwarta sa iya nga sweldo. Hasta sa ining 2019 kag 2020 nga ini. Duwa ka tuig nga ginlamon nila ang kwarta sa kabasang gobyerno, ginlamon sa opisina mo. Hindi mo ma-explicar ngayon ipatula ka. Pagkatapos, dugangan mo pagin. Amo na siguro kung nga panago ka kay wala ka sa inong sabat. Napanagyo ka kay wala ka sa inong sabat. Wala ka sa inong explicar dire. Ang pamangkot sino nagkubra sa kwarta ni Rimo Sulas. Sa sweldo ni Rimo Sulas. Kay wala sa gaubra dire sa Kapitol. Lumayas na sa Kapitol sa 2018 pa lang. Patrol 774. Amo na siguro kung naangaway ka sa inong gambal. Kung mag-amo na ngaway ka man na sinong sabat, kaway ka sinong gambal, tingangara ka pa na! Ha? Ngangara ka pa na sa sangguniang palalawigan? Ngangara ka pa na bilang barangay kapitan? Patrol 774. Ang pagpabilin sang imo nga
wala paghambal kag wala pag-eksplikar nga nagapabiling nga sarado ang sungad mo, nagapamatuod lang ina nga may posibilidad nga may ara kasang kapaltahan. Kay kun tinlo ang imo konsensya, kag wala kasang may ginhimo nga katuntuhan diri, temprano ka pa nagwakak-wakak siguro kag nagwadang-wadang kag maghambal nga ambot way ko nalabot kay nimo sulas. Pinirmahan ko lang inang pera ang iya nga accomplishment report, ang iya nga payroll, ang iya nga DTR. Pinirmahan ko ina kay sa paglantaw ko pa insindi ko ara man na siya. Kaya kadto man na sa opisina. Siya na yan nagtinikal ka naghambal nga wala to saya sa opisina sa pagkamatuod. Ara na saya. Nagatrabaho na nasamon. Base iya na iya nagpuli to sa silay. O hindi bla? Di ko di tani mo na. Patrol 774. Pwede kay para nga maintindihan ta kung ano ginagkamaturan. Amo na guro may posibilidad kung nga nagpalagyo ka nga hindi ka. Ang sala mo na nga daan, may sala ka na nga daan. Naging pabayan mo ini nga kubrahon ang kwarta ni Remo Sulas sa imo mismo nga opisina. Number 1 mo na ni nga sala nga hindi mo ma-explicar. Pagkatapos subong dugangan mo pagid sa imo nga sala pagid nga ikaduha. Nga mapa-check attendance ka lang imo sa sangguniang panalawigan. Pagkatapos dayon mo sang layas. Wala gani mag-init ang latrasan mo nagpungko sa pulungkuan mo to. Dayon mo layas ka maglakat. Nagapakita lang na nga ginaluiban mo kami nga mga pumunuyo. Ginakawatan mo kami nga mga pumunuyo. Makawat ka nga klase sang board member. Nakakambal kita. Ang pagligoy sa trabaho sa gobyerno, isa ina makasama sang pamatuod nga kung nagaligoy ikaw sa imo nga trabaho, isa ina sa ginakabig naton nga makabutang ina sa ginatawag naton nga korupsyon, pagpangawat ina, paglimbong ina sa mga pumunuyo. Ginatraidoran mo kami, ginakawatan mo kami sang oras. Isa ina kapag pangawat sa gyapon. Hindi ba na Radyo Juan Bernard? Ano pamatud-an mo gid nga nagapangawat ka sang kwarta sa kabasang gobyerno? Pamatud-an mo ni? Number 1, ginadudahan ka pa lang na ikaw ang nagakubra sang kwarta ni Remo Sulas samtang ini siya ang wala nagatrabaho dira. Sige gyapon ang iya nga pagbaton sang kwarta. May nagapirma sa iya nga payroll, may nagapirma sa iya nga DTR, may nagapirma sa iya nga accomplishment report. Ginadudahan ka kay nga under sa imo opisina. Pero nung ka nga kami diri sa Remen, nagdirekta hambal sa imo ni ikaw nagakubra sila sang kwarta ni Remo Sulas. Pagkatapos subong, daw pamatud-an mo? Daw pamatud-an mo? Nga ginakawatan mo kami nga mga pumunuyo. Ining pagpungko mo sa sangguniang panalawigan, kag pagkatapos nagpa-check attendance ka lang kang maglakap, isa ini mga kasama sa pagpangawat sang oras. Kami nga mga pumunuyo, ginaswelduhan ka namon sang insakto sa bilog nga isa ka bulan nga kada adlaw-adlaw bisan wala ka kanto sa opisina mo. Bisan once a week lang gid ang amon ginapangayo sa imo, hindi pa bilog na adlaw kundi isa lang kataguri. Sa isa ka semana, isa lang kataguri o kung tunga sa adlaw, ginapangayo namon nga presensya mo na magpungko kada sa sangguniang panalawigan. Ang ginhimo mo, nag-check attendance ka lang kag maglakap dayon. Hindi ba? Ano ang rason? Ang rason may iban ka nga appointment? Kung may iban ka nga appointment, dapat supposedly, tani kundi nagbutang ka to ka nagpadala sang, naghambal ka to nga, ate may appointment ako mo. Hindi ko anay magkakanto, di ma-check attendance lang ko. Kay malakat ko anay. Nagpa-check attendance ka pa? Dapat ani nagbutang ka, dragbiling ka to nga, on official business ka?
Bisan himuan mo pa na. Bisan magambal ka pa nga, may official business ko, nagapit lang ko to sa opisina. Nagsunod ka pa sa Sean Hall, buwisit ka. Patrol 774. Wala ka klase ka board member ni ay. Wala huyag ni daga lampingasan nga klase ka. Patrol 774. Nga mo manigin butang nila na yung membro nga nangin presidente sa Association of Barangay Captains man. Ini kasarang katrabaho yan, butang-butang yun na naman. Sa sunod gani, unal gulis, kag sa iban pagidira nga mga nagsakdag sinisakay Dorothy Paes, sa sunod gani, kung magbutang ka mo sang miyembro sang sangguniang panalawigan bilang ex-officio member sa Association of Barangay Captain, pagitao nyo maraming magkasarang sa trabaho yan, na magkadala utop niya bla. Pareho lang ka mo sang ining presidente masang Association of Barangay Captain din sa may syudad sa Iloilo. Ang pinili ni Mayor Jerry Triñas di baghak man no. Parehog sila nga mga baghak na yun. Ay sa kadimalas maya sa aton yang nga mga katapo ya sang mga taga Iloilo man. Probinsya kag syudad. Sa kadimalas sa aton nga mga pumuluyo sang syudad kag probinsya nga nakaangkon kita magkasama sang mga barangay kapitan nga nangin presidente sang representante sang tanan nga mga barangay kapitan nga mga baghak. Ang sa syudad baghak, ang sa probinsya baghak man. Marami pang sarapiron mga buwisit nila. Patrol 774. Ipatula nga klase ka kuha ni ay. Natawa niya bala kung anong ginhimo ni board member Dorothy Paes. Nagapakita lang na may kasama. Supposedly daw hindi tamatanin ng paggamiton ng mga tinaga nga. Inablang hinahambal nila mga kasama nga ang pagpabilin nga paghipos. Ang buot silingon, tuod. Hindi bla mo na sa Patrol 774. pero may kasama ng tawa niyo bla. Siya yung pangita sa ideya nga magpalagyo. Para nga hindi yan ni masabat ang ining ginapamangkot sa iya. Subject ikaw, board member Dorothy Paes, base nalipat ka nga public official ka. Public office is a public trust. Trust conspiracy is the highest rule in governance. Gani, dapat ang aton nga opisina sang gobyerno dapat kinahanglanon nga sagton mo ni kung public official ka, bangod kay subject ikaw sa ginatawag nga public accountability. Sa diin sinidiri ang aton nga ginatawag mga kasama nga dapat mangin transparent ang ato sila nga panggobyerno. Sa din ang transparency dire kay mismo nga aton mismo nga mga opisyal sa gobyerno nagapalagyo nga hindi magpa-eksplikar sa mga pumuluyota. Naga-involve in isang public fund. Ang isyo subong dira sa opisina ni mo board member Paes kay hindi kas ni. Nag-involve in sa public fund. Bisan 5 sentimos lang na tungod kay kwarta na sang gobyerno. Nabilong ikaw kang subject ikaw sa public accountability. Dapat i-eksplikar mo ni sa aton nga mga pumuluyo. Hindi ni siya madala board member Dorothy Paes. Hindi ni siya madala sa palagyo puro panago ngayon ipatula ka. Kay mainit kami gani nga mga pumuluyo sa bilong nga probinsya sa Iloilo. Supulon ka namo na sa ibong nga barangay. Kagyod-yodon pagkadto sa sanggunian panalawigan. Para gila mga magasabat kasi ni i-eksplikar mo ni Patrol 774. Basi nga hulat ka pa bala nga pasakaan ka sang kaso ngayon ipatula ka. Basi nanad ka, basi kun nagasalig ka. May mga
advices sa imo nga pabayan lang kay kung panalitan nga pasakaan ka kaso sakdagon ka sang imo nga mga padrino nga damo kwarta. Sinalapit ta kamo karon sang imo nga padrino nga damo kwarta na. Wisit ka ngayon ipatulak ka naandal nyo lang kami nga mga pumuluyo. Kumo kay mga pigado kami, kumo kay kami nga mga pumuluyo. Wala kami asang ikasarang mga kasama nga maggasto para nga pasakaan kamo sang kaso. Naandan nyo lang kami. Hambalo nyo lang ati, bay ilang da. Kay komparitan mapasaka sila kaso sa atong gastuhan tagaling. Tamo mata koneksyon tos babaw. Naandan nyo na lang ano? Patrol 774. Basi bala pinakadlaw, bala matakaan kami kay saka namong sa bukid, bala pagkatapos. Mananong tanong kami to kamuti, pagdagko sa kamuti, namong kutkuto namong kay ilubong ka namon to bla. Naanad na lang kamo sa gamuni. Patrol 774. Amo na kung kay isa man kasama nga mga kasubong sini nga mga bagay. Hindi ta babasol iba nato nga makauturan kasaka sa bukid. Bangon kay kulang sa hostisya. Bangon kay nagapamangkot kung sa din ang hostisya. Kag bisa sa subong lang tawan nyo bla kung ano. Anong ginahimo subong? Mga public official kamo, kinahanglanon na mo na eksplikasyon nyo, panaguan nyo kami. Pagyan nyo lang kami sa propanago. Pagkatapos, kung pananglitan, napasakaan ka mo sa kaso, gastuhan nyo lang todo, kinamo ka mo kwarta. Kung ipatula ka mo karon. Patrol 774. Naanad na lang ka mo sa kasubong sila. Hindi na yan pwede dapat. Kung naigira pa eksplikar ka mo, eksplikar ka mo. Huwag man kami ka pangayo sa kung ano ginganano, dapat i-eksplikar nyo lang. Kay naga-involve ini sang kwarta sang gobyerno. Naga-involve ini sang kwarta sa mga pumuluyo. Kung hindi ka gusto nga mag-eksplikar ka, kung hindi ka gusto nga adlaw-adlaw pangitaw sang media para mahibaluan sang aton nga mga pumuluyo kung ano ang imo eksplanasyon may kanta na sini sang gin-report ka ginahambalan. Ginahambal man kasama nga ghost employee nga ara sa imo nga opisina da Dorothy Pais. Subong palangadaan ang advice ko sa imo para nga madula na lang ini ang imuon mo pamotos ka sa imo mga bestida kag maglaya sa provincial capital pati sa imo barangay. Dira ka magpasimuno ka magpungkos balay mo bilang isa ka private person pero wala nagakahulugan nga bisan nag-resign ka na hindi ikaw accountable Patrol 774. sa sining na tabo nga ini nga pagkubra sang kwarta sang kabansang gobyerno nga wala ini gintrabahuan sang isa ka tawo. Kay ang ining isa ka tawo nga ini nag-ako na mismo nga wala sa katrabaho sa sulod na sang duha ka tuig. Duha na ka tuig nga wala sa katrabaho, sige payabaton sweldo ya. Kag nagahambal siya nga sweldo ya, wala siya nagakubra. Kaya ang ATM niya wala yagin dala. Ang ATM niya ginbili niya sa imo bilang head of office niya, bilang boss niya. Amo ning gusto na mo ipalangkot sa diin subong ang ATM ni Remo Sulas. Kung wala gid man sa imong ATM, sino nagakubra? Kag nga ang ATM ngay na naga-function gyapon nga sige gyapon ang withdrawal. Kay bisan sa ginhatag diri sa amon ni Remo Sulas, mga kasama nga bank statement niya, mga kasama naga-active pagyapon nga may naga-withdraw sang kwarta niya sang iya sini nga ATM card nga ini. Amo na kung nga nga bisan anhon pa ninyo kapasuli-suli nga hambalo ninyo nga si Remo Sulas wala nakapa-interview diri sa RMF, hindi siya ang nagpa-interview, paano nga makakuha siya sang bank statement niya kag ihatag diri sa amon? Ang CCTV sa RMN Iloilo naka-record ring itsura ni Remo Sulas sang magsaka diri siya sa istasyon sa RMN nga nagsalig man kami sa iya nga bangod ini siya nagpanindugan nga ang hambal ni Radyo Man Bernard sila nga mga sulas sa may barangay Makina sa Banwa San Dumangas bisan pigado lang pero prinsipyado. Ang prinsipyo hindi mabakal, hindi mabakal sa sinintimos, pero kung milyon ba siya pwede? Mga kasama,
nagapanindugan si Rimosulas. Nga ambalya siya way ko sir senyaryo. Oh, lantaw ko ang bank statement ng nyaryo. Sige, gapon ko branet pura ko itim wala di. Ang ATM ko ato gimbili ko sa kay board member Dorothy Paes. Oh, ari kompleto tanan-tanan. Sin o ang makakuha sini. Bisan pa balibaran nyo kami, kag diskartihan nyo kami. Nga ambalo nyo kami. Nga si Rimo Sulas nga nagpa-interview sa mo. Kabalo kami. Nga sang pagkadto mo to sa opisina sang Commission on Audit. Mga kasama sa Provincial Capitol, nag-retract sang statement dito si Rimo Sulas. Wala yato ginako. Ang hambal yato sa opisina sang Commission on Audit. Sila niya wala kuya ka pa-interview sa radyo. Tapos sila niya, wala kuya sila niya. Wala kuya sila niya ka pa-interview sa radyo Tapos sila niya ga-report ko niya sa amon opisina. Mga kasama. Ari di tsura sa amon CCTV. Wala labot sila. May bank statement may statement account siya na ginhatag rin sa amon. Pagkatapos, pag-interview siya naghatag sa numero sa amon. Para nga tawgal sa namon kag-interviewhon. Pag-interview namon siya, Moriones ni Grapon Santissima. 3 kabises nga interview siya. Ginhambalan pa sa namon. Sigurado ka nga ang imo sila nga pagreklamo ni matindugan mo ni. Base sila kon, base silang balakon, presyoron ka, base kon magkuhan ka, gulpe ka lang mangluya. Hambalyas kaya prinsipyado kuya. So, Moriones ni Grapon Santissima. Retract sa statement ito sa komisyon ng audit. Sa din ang prinsipyo ginatawag. Aryo, tingog ba kasama ni Rimo Sulas pabati nyo blag kung ano ka prinsipyado sila to sa may barangay Makinao? Doon ka pahuya-huya kasi inyo pamilya. Radyo Man Bernard, matiaan tabla si Rimo Sulas. Ari ang balyo? Sa kadako sa manginimpak sini isang imong nadiskubrihan na base may tsansa nga magligwat ka sa imong nga ginapanghambal ka ginatindugan subong nga Mr. Solas. Sir, ang pamilya Solas, sir, kilala ginada sa barangay Makina nga isa kapigado nga pamilya. Wala nang mambal ko. Pero kilala ina nga pamilya nga may kahadlok sa Diyos. Wala nang mambal ko, sir. Okay. Pamilya nga kapigado, pero may pamilya, sir, nga may prinsipyo, may panindugan. Okay. Sige, hindi na Wala po naman magpadalom sila na lang insindi sa imong nga bot silingon. Why ni personal anay? Trabaho lang ni. Wala. Okay. Wala, sir. Patrol 774. Wait, basi tampuyungon kada sang utod mga barangay kapitan Rimo Sulas. Number 1, pinakahuyan mong imo nga utod ka kapitan. Hambal mo prinsipyado kamo, hindi kamo mabayaran. Prinsipyado kamo, kilala kamo nga pigado nga mga pamilya, ang pamilya Sulas. Mga kasama, pigado nga pamilya sa may barangay Makina. Pero kilala nga mahinadlokon sa Dios. Basi itampa ka sang Dios mo. Daradala mo pangalan sang Diyos mo, yun di patulagin. Radyo Man Bernard, di ba? Mahinadlukon ko sa Diyos niya. May Diyos man na siya, may Diyos man kung akon mo. Ang Diyos niya nga iya, hanadlok sa iya nga Diyos. Basi kung itampuyong kagay mo nga Diyos na. Hindi lang kayo tampuyong, basi sipa. Kung ang Diyos mo, parehos mas ang Diyos ko, nga ginagapos ang iya nga tiil, kag iya nga kamot, ginalansang, kag iya nga tiil, ginagapos, Radyo Man Bernard, di ba, sa cross. Kung mga way na ginagapos sa iya nga tiil, sa iya nga kaginalansang nga tiil niya sa cross, kag kung ara sa tiilan mo, kung ara ikaw sa tiilan niya, basi sinipa, ina kasi na. Gamiton mo pangalan ka Diyos mo, Moriones ni Grapon Santissima. Hambal mo, mahinadlukon sa Diyos ang pamilya nyo. Pamilya Sulas, kuno sa may barangay Makina, kilala magkasama nga pigado. Pero mahinadlokon sa Diyos kag prinsipyado. Hindi na ang prinsipyo mo, hindi mabakal. Hindi mabakal sang gatos, pero milyon basim bakal, no? Di na ang Diyos mo, kumala ang Diyos mo, kuwan lang na, nang makaulan na ba sinipa ka sang Diyos mo. Gamitong pangalan ka Diyos. Walang problema, agad. Patrol 774. Ang ibang sila sa una, hindi ba lang nakabutang sa Biblia, Radyo Man Bernard? Nakabutang sa balaan nga kasulatan? Kag mismo sa kwa na sa napuno kasugo.
Sa napulo kasugo Radyo Ban Bernard sa Ten Commandments, nakabutang dira nga hindi pagsambiton ang ngalan sang Dios sang Ginoo sang wala kapuslanan. Di pala Radyo Man Radyo Man Bernard? Nakabutang dira sa pulo kasugo sa Ten Commandments, may isa ina dira. Hindi lang ko kabot ka hambal kung sa ikapila nga sugo na, ika-isa, ika-2, ika-3, ika-4, ika-5, kung ika-6, kung ika-7, kung ika-8, kung ika-9, kung ika-10. Basta isa sina dira sa napulo kasugo na kabutang. Nga hinugay nimo kagamit kag sambit ang ngalan sang Dios sa wala sang kapuslanan. Di sa imo nga paglantaw nimo sulat, may pulos tong hambal mo. Hambal mo kilala ang pamilya nga sulas sa mga barangay Makina nga mga pigado lang pero prinsipyado kag mahinadlokon sa Dios. Kung mahinadlokon ka sa Dios, tinga nga mo naginhimo mo nga nagretract ka to sa imo tinaga, although nga way ka man nagretract sa kahanginan, pero ginretract mo imo tinaga to sa opisina sa komisyon ng audit. Tapos subong interviewon ka, tawagan ka, tanan ng mga pamaagi. Ang number na ginbilin mo sa mo, kinatawagan mo, di ka na naman magkontak. Tapos naghipos ka na dayon. Gamay nga pulo presyur mo yunis. Sa sunod gani, antes ka magamit sang tinaga kag ngalan sang Dios, siguraduhon mo nga hindi na siya mangin wala pulos. Kaya ngimo nga paggamit sang mahal nga Dios sa ngalan sang Dios, ginbutang mo sa katuntuhan. Hambal sa mahal nga Ginoo. Mga kasama, nakabutang sa napulo kasugo nga hindi pagamito ng ngalan niya sa wala sa kapuslanan. Di mo gingamit mo sa wala sa kapuslanan, no? Hambal mo, mahinadlokon ka, Muriones ni Grapulis Santissima. Pagkatapos, nag-retract ka, subo hindi ka na makita. Patrol 774. Pinakahuyan mong bilog mga pamilya, ang pamilya sulat sa barangay Makina. Basit tampaon ka kabagulang mo? Or basit kung may posibilidad nga, ang utod mo mismo, amo man na naghambal sa imo nga ba ito? Si kapitan ni ato ni grupo ni. Hindi yan may posibilidad nga, amo man na. Di ko mag-amo na may kasama sa mga pumunuyo sa barangay Makina, marespito pakmos na. Respetado sila, pigado sila, pero respetado. Hindi na respeto sinadra. Kung ako taga barangay Makina, duplaan ko balay nyo. Patrol 774. Do pariyo na kamo kalampingasan ni Dorote. Patrol 774. Oras naton magkasama na kalaborita sa 47 minutos na nakaligad sa alas 10. Sa atong sining pagpangalaga. Patrol 774. Ma-evergreen tanay kay daw kwangid daw lapyo gidakon nga tagipusoon subong Radyo Man Bernard. Kinapoy ginangakon nga tagipusoon sang pasakit na maliwat sang sitwasyon nga subong sini. Nagalain subong nga akon nga buot Radyo Man Bernard. Hindi kay para lang sa akon kaugalingon Radyo Man Bernard. Nagasakit ang akon balatyago nga hasta subong may ara kita sa mga public official nga mga lampingasan. Mga kasama, ginagamit ang ilang mga poder para sa ilang personal nga interes. Ang interes ng publiko, interes sa mga pumunuyo, ginabali wala. Subong, nagapakita na magkasama nga ang mga politiko, subong ang mga public official, halos basta may poder lang, basta may poder lang gabiton ang poder para magkasama nga pangitaan ideya nga ang makatapos ang media ibaliwala. Kita nyo ginhimo ni Congressman Janet Garen. Abi ko na mayo mga klase ni ka mga tawo ni, mayo man nga mga pamilya ni. Pero lang tawan nyo ba na magkasama? Para sa ilay personal nga interes magkasama yan. Gamiton nila ilang mga personal nga interes para nga gamiton nga hindi pag-ikwan, nga hindi pag-irinyo ang franchise ang ABS-CBN para sa ilang personal nga interes. Mga kasama, ang ginestoryahan natin diri prangkisa hindi kay para sa interes nga naging bias ang ABS-CBN sila. Kaya nga halos tanan-tanan nga makatapos ang media kutong sina broadcast tadi, hindi naton magkasama hindi naton mag-qualify kung anong matutuod nga bias. Pero sa akon damo sa nagamba, sa akon sa linya John nga bias kay mo yan.
Ya mo ni mo to nga ginabakol mo sa mo ni mo to, mo ni mo no. Ya bayas kagit. Dili for example, labi kung dayawon ko na siya, ti bayas na magyapon ko. Sa kontraya naman to. O hindi ba? So hindi niya ma-qualify magkasabang bias nga ni. Ang akon gani ginako kaya kung kisa. Ginaako ko nga bias ko. Hindi ba? Kag perme ko na ginako sa inyo yung nga bias ko. Pero ang pagkabayas ko, hindi kay para sa akon personal nga interes. Basta gani nga nakataya dire ang interes ng publiko. Basta magkasama nga nakataya ang interes ng publiko, sigurado ko sa inyo, bias ko na. Basta para sa interes ng publiko, draya bias ko na. Nakataya na gani yang public interest, siguraduhon ko gini sa inyo ya, mangin bias ki kuya. Bahala na mo tabo, bahala na kun ako ang mabalikan. Basta mangin bias gid ko kung nakataya ang public interest. Kay diri ako nagakabuhi. Diri na kita nakasandig. Diri na nakapagkit kag nagalakip kag nagatabid. Ang aton balatyagon kag tagipusoon, mga kasama, sa interes ng publiko. Amo na niya nga akong ginmatan. Diri na yan nagsugod, sugod sa magpangalagan kita bilang membro sa media. Diri na niya pirmi nakasandig ka diretso kang nakatapik ang aton balatyagon. Mga kasama sa interes ng publiko. Patrol 774. Basta public interest na gani paghambalan niya, sigurado ko sa inyo, bias ko na. Pareho subong sa sinisakay Dorothy Paes. Balaban akig niya sa ako si Dorothy Paes, gid. Hasta ang mga sumulunod ni Dorothy Paes, ni mga pamilya yan, mga barkada ya, mga kaberks siya, mga amigo ya, mga migaya, mga friends niya, mga family circles nila, Radyo Man Bernard. Sigurado ko, dawalos pa lang. Kung pwede lang ni sila makaibalo, guro magpangbarang, siguro parangon na lang nila ko niyo, hindi yan, pahiwitan ko nila ni. Di may ko pwede nila tiruhon, kay kung tiruhon lang ko, kag kumapatay ko, tinukwaon nila. Di ba Radyo Man Bernard? Kung halos lang pwede ko nila mapahiwitan, pahiwitan ko sa niya sang mga sumunod ni Dorothy Paes, ha? Kay sigurado, ang kasunod sa pinsan niya, bias na mo. Dali kay ti, paano kita magbayas? Sinay kay ginapasabat man siya. Ginanglanon, gani naton nga eksplikar yan eh. Kay ang nakadala or ang involved re, Radyo Man Bernard, ang involved re, ang kwarta sang kabansang gobyerno. Patrol 774. Ang ang ato sinang ginanato, ginatanakay nato ni bangod siya natawag nga public interest. Interes ang publiko, manadigapon, di ba? Pero kung aton lang tawon, So, halos palang pamilya ni Dorothy Paes ni. Grabe siguro ni. Ang kaakig na sinisako siguro hindi magwantay. Sa totoo lang. Patrol 774. Si Pablo si Dorothy Paes ang balon may mulang pingasan. Sus, ang pamilya niya sinaya. Way laban-laban sa pagtulok sang membro sang pamilya yan sa iya, ya? Nagina pa ka Diyos na iplangga nila ni, hindi ba Radyo Man Bernard? Pamilya ni Dorothy Paes siya. Gahambal niya kabuot niya sa kay amunin mo to, kabuot niya sa kay Dorothy, nga ang hambalo mo lang pingasan. Hindi ba Radyo Man Bernard? Laban-laban akik ni sila sakon, sa siguraduhon mo. Pero, wala ko ginahambal direkta nga ang personalidad, kag ang pamatasan ni Dorothy Paes, amo ang lampingasan. Di ba? Gina-qualify ko gina. Maghambal ko nga buhisit, lampingasan o kunano manda, damol guya, ang buot ko silingon, ang iya trabaho. Sa trabaho ko iya nagadirekta. Huwag ko iya gahambal nga siya mismo personal ya lampingasan. Ang iya nga trabaho, ginapalampingasan niya. Kaysa subong, daw halos gusto naton kuntani, nga malabot lang perme si Dorothy Paes para gilamang nga mapasabat. Pero, bangod sang iya nga trabaho nga may pagka nagapalampingas na gidlamang. Bangod sang pagkalampingasan sang iya nga trabaho, wala sa gasabat nga panago sa kita nyo kagina. Dako ng tsansa, gakarakasa ang mga media kay ara siya, masabat yan na ka mapaphag yan ang tanan-tanan.
Pero nagpanagyo siya. So ano panawag sina? Kundi palampingas nga klase sang pagdumalahan kag pangalakap sang or pagpalampingas nga pagtrabaho sa panggobyerno. Oh, ginapasabat ka lang, hindi ka magsabat. Patrol 774. Amo naman kasama. Oh, suga sakit ya subong balatyagon ko, ga sakit sa subong akon nga tagipusoon. Bangon kaya sa subong, wala ako makahatag sang pagpaathag sa publiko, sa mga pumuloyo, sa interes ng publiko. Wala ako mapaathag yapon sa interes ng publiko. Mga kasama, ang ining sabat kag kung ano ang eksplanasyon sang aton nga ahensya sang gobyerno, sang aton nga government official. Oh, nagapakita lang na magkasama nga subong ang aton nga mga government officials. Halos kalabanan sang aton nga mga government official. Nagapungko sa ila nga tagsa ka mga palangakuan. Wala sang pagpang ulikid sa interes sang publiko. Kundi ang ila ginapaminsar, ang ila gid lamang kaugalingon nga interes. Kay kon interes ang publiko, ang ginapaminsar si Nini Dorothy Pais. Kag sang iban pa nga mga opisyal sang gobyerno na may kasubong sini nga klase sang mga kaso mga kasama. Dapat mas temprano pa gini-eksplikar na nila ini. Why man kami ga direkta nga regahambal nga kinawat nyo ning kwarta sang kaban sang gobyerno? Ginkawat nyo ni o kung gingranatsar nyo ni. Oh, kay nagapati kita nga may posibilidad nga may gingamitan ini or base bala kon nagsalangisag lang or may tendency nga base gid man bala nagbinoteg bala si Remo Sulas bala. Hindi bala na Joan Bernard? Base man nga nagbinoteg si Remo Sulas. Hindi bala? So ay kita direkta nga si Dorothy Pais kasi na nagkayabkab siyang kwartahan niya nga halin sa kaban sa gobyerno. Sa pagkamatuod lamang kasama kung kwarta nga ini halin abing sa kongringo nga bulsa ni Dorothy Pais, nga hindi ni-involve ang kwarta sang pumuloyo, kundi ni-involve ang people's money, subong magkasama, why kita sa may ginaistoryahan. Laban-laban ang komentaryo ta subong, mga kasama, laban-laban si Burnok ninyo ang ginatirada ta subong. Kadamo sa inyo ka mga salawayon subong nga mga kapitanaw. Ano nagasulo ay naano man. Do ginadimalas kita di sa ato sini nga probinsya kag syudad daw. Ang probinsya ta nakatilaw kita sang barangay kapitan nga nangin vice president sa bilog nga probinsyang Bagha. Dugangan pagin makasama sang syudad tadi. Ang vice president tadi Baghak man. Ang iya nga vice president Baghak pagin. Parehos lang nga mga Baghak. O hindi pala Radyo Man Bernard? Sa kadimalas makita yung parte sa barangay representative ang paghambalan man. Payo lang gani kay may mga gobernador, kita ka may mga mayor nga daw maayad-ayad gawa, daw maarang-arang gawa. Pero nga aton nga mga ABC president ni, ang diri sa syudadi Baghak. Ang sa may probinsya Baghak man. Naming grup pang sintukon nga ulo nila niya para nga magtarong man. May grup pala mo yun, tani Ibergen, iba kapsul, para nga para nga maggarana ni mga brain cells nila ni. Patrol 774. Ambot ko may mga brain cells pa ni. Basi way na blaw. Basi bala ko. Ang mga brain nila sini, basi ko naubos na kaon kasumbi bla. Patrol 774. Or basi ko na mga sumbi, makakita ni sila nga sa ilang nga duha, basi malikaw na lang da. Kasi mambal blang mga sumbi, blang ng plant perso sumbi, blang nga kuhan nga hampang. Ang mga sumbi ni, blang ginakaon nila, brain. Kasi masugatan nila si Dorothy, kag si kuhan, si Irene blang, si Irene Ong. Kag si Burnok ninyo. Basi masugatan nila ni, sila malikaw ta. Wala man ang mga brain. Di ta mabusog da. Gutuman ta na, masupay kita sa gutom da. Patrol 774. Linom ka mo guro, Ibergen, iba kapsul para nami.
para nga madugang-dugangan mga brain cells nyo, para nga maghululag man na. Patrol 774. Para nga makapaminsar kamutit mayad para sa karaydan sa publiko, hindi kay ang mga utok nyo para na sa inyo personal ng interes, ang mga buwisit sa inyo. Patrol 774. Na inom lang kamo Evergreen Ebal Capsule, kaya ang Evergreen Ebal Capsule mga kasama, ang Evergreen Ebal Capsule, yara, may maayong epekto para sa aton nga lawas. Kompleto sa benepisyo magkasama, cleansing, nourishing, and balancing. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Kay ang sangkap sang Evergreen Ebal Capsule, wala nagalubad ka wala nagabago. Sa gihapon, masyado ka epektibo. Ginabutang sa normal ang aton nga sistema sa lawas ta. Nga, bangod may kasama kay ang iya nga mga ingrediente ni. Number 1 is may ara sa nga turmeric, may balunggay, may amarguso, may saluyot o kuntugabang, may barley grass, may wheatgrass plus may vitamin C. Kompleto na sa isa ka kapsula. Ang nami sini kay tanan nga mga vitamins ka mga minerals nga kinahanglan tara na da. Nga testingin nyo nga i-google kag i-research nyo kung ano ang mga benepisyo nga makuha ta sa balunggay. Kung ano ang mga benepisyo nga makuha ta sa turmeric, kung ano nga mga benepisyo makuha naton sa amarguso, sa saluyot o kung sa tugabang, no? Sa inang barley grass, sa wheatgrass plus sa vitamin C. Amo na magkasama ang nami sini kay may vitamin C na sa ngadaan mo silingon. Pag inom nimo sang Evergreen Ebal Capsule, hindi na kinanglan magbakal kapaliwat sang bag-o nga kapsula nga vitamin C. Kay may ara na sa nga vitamin C na ngadaan, no? So barley grass, wheatgrass, may ang balunggay nga daan, miracle vegetable ni, ang amarguso ni, mga kasama, natawag nila ni nga blood purifier, ang saluyot ni kung tugabang ni beauty and longevity vegetable ni, no? Ang turmeric ni may kasama, antioxidant ni wala labot sina, para ni sa mga bukol-bukol, no? Inflammation, no? Anti-inflammation may kasama. Dugangan pagit sang barley grass plus wheatgrass nga bastante may kasama sa fiber kag pH alkaline. Dugangan pagit sang vitamin C tiguray kompleto na siya. Amo na sa ginambal ta sa inyo. Ang sobra sa ato siningalawas ginabuhinan niya, like for example sobra nga blood sugar maka-create sang diabetes. Diabetes. Ang sobra nga cholesterol maka-create sang high blood, blood pressure naton, hypertension, high blood, stroke, no? Mga kasama, ang sobra nga uric acid maka-create sang inang arthritis o yung tawag naton nga gouty arthritis, no? Kag tapos ang sobra nga asin sa lawas ta, kung masubrahan man, mga kasama, makatuga ini sang pagkaguba sang aton nga kidney. Hindi bla? Kag ang aton sini nga sobra nga tambok, kung sobra naman kita nga tambok makasama, maka-create ini sang fatty liver. So kung may fatty liver kita, mag-develop sa uli kibot ka, may ara na kita sang cirrhosis of the liver, mapatay ka man gyapon. Ang ginahimo sang Evergreen Ebal Capsule, ginabuhina niya na kaginabutang sa normal. And then, kung kulang naman kita may kasama sa mga vitamins sa aton nga lawas, mga minerals, maka-create gyapon ina siya sang balatian. Amo na kung nga dugangan niya naman na para nga mabutang sa normal. So kung mag-normal, tanan-tanan, bot silingon, healthy living kita, healthy ang lawas ta. Kung healthy ang lawas ta, why kita problema sa pamalatian, hindi kita dali-dali nga matapikan sa mga virus, kag wala labot sinang manami pagid, na kasama kay dula libog ta. Basta gani balatian magsulod sa lawas ta, ang bilitanan nga libog, ara dara Joman Bernard, di ba? Grabe na din nga libog. Okay lang kung hindi kita ma-hospital. Naali ma-hospital kita, kapin pa kay subong ari kita sa pandemic. Mga kasama, mga doktor subong, ginhawa makapuro panago kay basi kumalatnahan man. Delikado. So kinanglan hindi kita ma-hospital, kay kung ma-hospital kita, Moriones di garapon ni Santissima. Like for example, sa St. Paul's Hospital, Radyo Man Bernard. Sa St. Paul's Hospital, kato kay ang balatian mo imo ya high blood.
Igudayahon kwinta, may mga doktor ga ito yung nagpositive sa coronavirus. Di high blood ka imo, pagkatapos tapikan ka pagid imo karon sa coronavirus. Ito naglain pagid. Na amo na sa kasama. So kinahanglan naton inom na lang kita sang mga complementary medicine nga di hamak kampyon siya para magapabilin nga healthy lawas ta para makalikaw kita sa ospital. Kay was ma ospital kita, wala labot nga dako na gasto ta, dako pa tsansa nga may posibilidad base madisgrasya pa kita da. Ha? Hindi bla? Pero kung mag-inom kita sang Evergreen iba capsule, sang mga complementary medicine, nga ara sa may RCL, Alternative and Health Food Center, walang problema. Hindi bla, Radyo Man Bernard? Damo gidya huol kung magproblema ka sa balatian mo, damo huol. Damo kagidya sang huol nga mabatyagan. Number 1, mabantay si mo sa ospital. Ang mabantay si mo sa ospital, maubra pa tani na, ti paano sa makakita kwarta kay mabantay sa imo, hindi blara yung may Bernard. Tapos, ang bill mo sa ospital, di hamag ka sa pagkadako-dako. Ang Evergreen Herbal Capsule, inom ka kapsulaya, mga 15 pesos, 2 ka kapsula sa kadlaw, mga kasama, 30, butang tapig pinit, 60 pesos, abi, 4 ka kapsula kada adlaw, radyo may Bernard, 60 pesos kada adlaw. Sangsa, magpa-hospital ka, 5 mo lang kadlaw sa hospital, 150,000 ang balayran mo. Wala labot pa na sa mga bakal ni mo sa mga bulong, Radyo Man Bernard. Kundi dira ka na lang, hindi ba Radyo Man Bernard? Sigurado pa, nga magapabiling healthy lawas mo, ay ka problema. Testingin nyo magkasama, Evergreen Herbal Capsule. No? Pero kung may mga problema, kamo dagko iparte sa mga balatian nyo, nga daw may mga balatian, kamo nga kapila, kamo balik-balik sa doktor, amo mangyapon, testingin nyo masyad dito sa may RCL, Alternative and Health Food Center, kay may ara na sila dira nga, inang ginatawag magkasama nga program of supplementation. No? So, ang program of supplementation nila, testingin nyo magkasama kay isa lang kasimana hatag nila sa inyo. Pag wala gani alibyo may kasama, buot silingon, hambalon nyo nga tikalon si Radyo Manjon Kapulot. Kay tested and proven na ang mga siman nga ini, kundi health conscious na sila. Kaya antes na sila magsakay sa barko, dapat may kuha na sila, may medical na sila, hindi ba Radyo Man Bernard? Ang ginahimo nila sila para nga mangin normal ila laboratory test na ng tanan. Kakanto na sila sa may RCL, Alternative and Health Food Center, mo na ila sikrito na naga-cleansing program sila, kag naga-kuha sila sang program of supplementation for 1 week. After 1 week, kanto sila sa hospital or sa mga laboratorio, kag magpa-laboratory, pagwa sa resulta, normal tanan-tanan, sakay sila balik liwat sa barko. Kay easy. Simple katama. Amo na sa magkasamang sikrito sa mga siman, sikrito nila nga ginbulgar ko sinyo. Sabi nyo. Ang mga kasama, masyar ka mo to sa may RCL, Alternative and Health Food Center, ara sa may dalan, sa Mabulok kag Delgado, sudad sa Iloilo ay. Ang isa dira sa ginahatag nila sa ilang inang program of supplementation, hindi kinamadula ang Evergreen Herbal Capsule, ara na sila da. No? So may kasama, gabaligya man na sila sa Evergreen Herbal Capsule. Kaya sa mga gusto magbakal, sa mga butika may ara na. Within this week, may kasama, marugabot ang bago nga stocks, may posibilidad nga makalabot naman kay ginakulang na tong antike, kulang na ang Rua City, daway na to stocks. No? Manugabot ini nga simana may kasama. Kag mga taga Bacolod kag Negros Occidental ganalain naman to kino naubusan namang stock. Tilawin nyo anay puro pamasyar kamo da sa may kwan sa may inang Sincere Drugstore bala sa mga branches ang Sincere Drugstore. Base may nabilin pa. So pwede pa kamo makahingagaw sa mga taga Bacolod kag City kag Negros Occidental. Basta may ara nga inang branch, no? Branch sang Sincere Drugstore, masyar ka mo, basi may ara pabilin. Kaya daw amo na sang pinagkadamo, stocks niya nakuha, diri mga kasama. No? Ang Sincere Drugstore. Pero mang ibanda doon na ubusan, naging iban nga mga butika to, sa may Sumag, sa may Punta Taytay, ubos ilang stocks to, sa Bago City, sa La Carlota, sa Pulapandan, kag sa Magkato, to, sa mga Kabangkalan City, doon nakaubusan sila stocks to. So sige lang, kay ining simana, may posible mag-abot ng ang tanang nga stocks. Base makalabot sa inyo dira sa Negros Occidental by next week.
So sa dugang impormasyon, kung may pamangkot, kamo dugang text or call sa 0910-126-4595. 0910-126-4595. Patrol 774. Oras na ito magkasama na kalabor kita sa 10 minutos na ang nakaligad sa alas 11. Patrol 774. Sa ato siling nga pagpangalagal magkasama ICPO, lagi hapon makakilala ang mga wala gyapon makilala ang mga bata to sa mga manggaranon bla nga nag inang hiwat sang pool party to. Daw ay sila gyapon makakilala. Di ano abi kun ninyo pag ipatawag ang ginahulat gali asang kwan, ang ginahulat gali asang city director o sang inang precinct commander sang Iloilo City Police Office sa may police precinct number 1. Abi mo kun ano Rajuman Bernard, nahulat niya pa yan nga may tao nga mag-volunteer nga magkadto sila opisina to kag magpanugid nga sir, kilala ko to bala sir siya mo nimo to daw mga gagong klase ka mga pulis niya. Ang pulis pa mga buwisit nila ni. Do mga gago no. Ang mga tao may kasama. Basta gani amo nila labi nagit kay bata ka mga manggaranon eh. Sino abing gago nga magkadto na voluntaryo sa inyo opisina ka magpanugid man? Kung hindi nyo paghimuan sa pamaagi. Ato na gito, hindi blang ginambalan na kamo, nga ipatawag nyo to, ang disjaki, kaya mo to nagkabutang sa invitation. Amo lang ginagkahapos. Ang ginahimoy ka sa pulisya, maula na kumo si Juan. Kilala nyo si Juan, Rajuman Bernard? Si Juan Tamad bla? Si Juan Tamad, ano ginahimo ni Juan Tamad daw? May luto nga bayabas. Tapos yung mga malabot, yan naman lang ang baho luto nga bayabas. Labuto niya kag kanton. Wala igin labot. Kay bangon sa katamaran niya, ang ginimo yara yung Bernard, naghigda to sa puno sa bayabas, kag magnganga. Nahulat kaya nga kung mahulog ang bayabas, matupa sa baya, tikarong kinadunot. Kagintaban sang pispis na puslan niya. Wala. Pispis niya nagkaon. Tapos, bangon sa katamaran sang gago-gago nga huwan. Rajuman Bernard, pabakal sa alimango ni nanay niya. Pagbakal sa alimango, pinangbuhian niya. Sila niya sa mga limango, sila niya puli, kamo niya, di kamo agi, o niya puli mo to sa balaya, kay gahulat nanay, tulutuon pa kamo ni nanay, sudan ka no panyaga. Ang tawag ko no, kagago-gago ni si Juan. Base bala kung tawgon ta kamo sa pulis sa hipe sang police precinct number 1. Base tawgon ta kamo nga si Juan. Kung si Juan na ganit tawag sa inyo da, buot silingon, no? Tamad na kamo, gago-gago pa kamo. Ginahulat nila yan may magkadto kuno to sa ilang opisina, kag mag-identify mahambal nga ay ako gali si Juan, for example ako abi no. Ako gali si Bernard Escaluna. Makadto ko ni kay ma-volunteer ako nga manugid siyang party to bala sa pool party bla to. Ya ato to bala si Juan, si John Capulot, ato to sa Nipunay, ato to si Mia Tayo, ato to si Juan, si Inang Francis Basco, si Mike Estaniel, ato to bala sila. Amo na buot nyo silingon? Ti si Juan tamad ka mo eh. Wala labot nga tamarana, gago-gago pa. Patrol 774. Inaano nga klase? Sinong chief of police? Sinong precinct commander sa may Iloilo City Police Precinct number 1? Ay buisit, agadugang ugtas ko. Patrol 774. Kuna mo, sumulog tasan man. Amo na ko nga, ang mga congressman kung may mga kung magparinyo kasubong sa imong franchise pala Rajuman Bernard, ang ilang mga personal nga interes mong ginawakal nila dayaw. Kay hindi sila gusto ng media magsigi-sigi ni kay kami nagabisto sila mo. Kami nagabisto sa pagkahaslo nila. Galing hindi kamo katandog sa amon kay nakabutang diri sa konstitusyon. Mga kasama nga hindi pwede kamo makahimo sa mga kasuguan kontra sa makatapos ang media. Kaya ang media nabilong Rajuman Bernard sa 4th Estate. Ginbansagan ang media nga 4th Estate. Rajuman Bernard.
So bangod kay gimbansagan ang media nga fourth estate, amo ini ang rason kung nga ang ari kami diri. Ha? Gani, hinugay nyo na kami kahingabot. Kung naglabag, kag naglapas gyud kami sa amon katungdanan, gadaw naga sobra na gyud kami sa amon nga latid, may korte kita nga pwede nyo makatuan nga ginhimo nyo man gani na ining cyber libel kag ang libel nga pure. La kamo kadto kay atubangon magkamunamon, no? Radyo man Bernard Nibla. Akon mga kasama sa pagkamatuod lang way mo kung gapadayaw. Kay hindi man gani gatani kuya gusto yang nga magbalik-balik sa korte radyo man Bernard mo. Kahapo mo masagik balik-balik sa korte wala labong sila kung way ka kwarta mapriso ka kay ni kakapyansa. Kaso kriminal ning libel mo. Ang piyansa ya sini magkasama 10,000 sa libel pero kung cyber libel dabati ko daw 30,000 ako pagid. Oh, ti may kasama kung way ka kwarta mapriso ka man kini kakapyansa. Ti akon may kasama way ko kapadayaw-dayaw kay nga hindi ko gusto nga magka-libel gid hindi ba ko gusto magkakaso. Pero 47 na Radyo Man Bernard ka ba libel nya tilawan ko. Isip ko kita 47 ka libel. Amo na gani nga sa tong na-convict magkasama si Maria Risa bala. Sang na-convict si Maria Risa, ngagin pa si Bangdan niya nga ang administrasyon ni Presidente Duterte amo ang nagpa-convict sa ila. Kinday-day kung tanan-tanan nga mga kaso. Di siyempre dapat, Radyo Man Bernard, apinan ko ni siya kay man nga, media man siya mong, di blare man ga-claim man siya nga media sa uldo nga ti Rappler man lang siya, ting Rappler na ya, social media na ya Radyo Man Bernard. Hindi niya kay pure nga media, hindi niya kay sila nga, kinatawag nato Radyo Man Bernard nga, inang ari sa ginatawag mga kasama nga pure gidya kay man ti social media ng ilamong Rappler mga kuan siya panawag sila mga vlogger sila hindi ba? Ti karon hinday-day ko kuno ang kaso. Ti sa ka layo ka tama way labot ang administrasyon sa gobyerno. Katabuan lang galing nga kritiko sila sa gobyerno. Ti gamiton mo kay kumo kritiko ka sa gobyerno, gamiton mo ina nga ginharas kay mo. Ang akon may kasama, ti damo harassment na paghambalan, protect damo Si Pabla one time kagi ko akong ginfailan kaso sang 13 katawo, 13 tanan katawo ha. Dungan Radyo Man Bernard. Ang 13 katawo puro tanan public official sa isak banwa. Mayor, vice mayor, 8 ka konsyal, no? Pila na tanan gani pulo plus pagid nga department heads, taga municipal health office, ABC president, barangay kag ang ila to nga daw municipal tourism officer. 13 lak bilog Radyo Man Bernard, 13 ka-count sa libel. Dawan ko pang lagap 130,000 mo. Patrol 774. Dismiss man to. So mo naman kasama. May tsansa nga maka-libel kamo sa amon nga ngabi nga hindi kamo iya mag nga gamito nyo poder nyo da sa paghatag. Ang ABS-CBN may kasama. Upod na mo ni nga miyembro sa media entity man mga ka-boards na mo ni. Punggan nyo ila nga pag-broadcast, punggan nyo ila nga pagtrabaho, nga pagkuha sang franchise, nga pag-operate, bangod sa inyo personal nga interest. Pareho sa kay Congresswoman Janet Garin. Personal mo imong interest na pwede gilang kapatawag preskon ka, pwede ka gilang maka-file kaso kung sino tong naghimo sa balita kontra si mo. Franchise ang inistoryahan niya, personal mo nga interes sa mo inistoryahan da. Naway ka mo ka-insindi, na ano magkamo ginang. Tami ko na muna nga mo itong rason, tani. Kinfailan nyo kaso itong ABS-CBN nga sa franchise inistoryahan. Tami ito mo poder mo da bilang congresswoman. Para nga hindi pag-i-aprobahan ang franchise kay kumplito masila sang ilang nga mga papilis kag wala man siya violation. Patrol 774. Di ba? Aton magkasama, insakto lang. Hindi yung paggamita, poder nyo, para nga pitan kami di. Kaya mamon nga mga ba di, while hindi na mapunggan. Bisan ano pa. Hindi gani punggan siya una, ginapapatay na lang gani, para nga mapunggan. Patrol 774. Oras na ito may kasama 19 minutos na kanigat sa alas 11. Mga balita, mga kasama ngayon na batihan ang buylog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang
inang TCK, the Colon King, mga kasama, no? Ang the Colon King, mayo ini para sa ato sila nga mga kauturan nga may mga problema sa pagpamuhin, no? Ang TCK, may ari ini siya makasama nga inang pectin fiber nga nagabulig ini para sa maayong resulta sa ato sila nga pagpamuhin. Lakip na nagahatag pa kay may ara ni siya nga lemon nga kwan nga lemon extract nga inang ingrediente nga nagabulig may kasama sa pag detox sa ato sining nga atay para malimpyuhan ang aton nga atay bilang nagasilbi nga number 1 nga filtration sa ato sining nga lawas naga-filter no nagasala sa nga ato sining nga mga ginaon kakunano pag nga mga toxin nga ra sa lawas nato so dapat i-detox man naton. No? Ang TCK o Conda Colon King mabakal nyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. Pwede ka mo magka-text o magkatawag sa inang 0998-550-4533. 0998-550-4533. TCK, the Colon King. Patrol 774. 20 minutos na kanigat sa alas 11. Sa ato sila nga pagpangalaga, pangita ka mo sang kampiyon nga vitamin C. Ang vitamin C makasama ang Doc 3C, no? Ang Doc 3C, kilala ini na halos kay nga ang Doc 3C isa ini ka-alkaline, mayo sa lawas, hindi acidic. Hindi delikado kay puro crystal powder. Di kalidad siya, bangod kay puro crystal powder ang unod sa kada kapsula, no? Kag ini siya may kasamang himo sa sea vegetable ang iya sini nga kapsula. So matunaw ini sa lawas naton. Mga 8 na sa katuig nga ara sa merkado. Amo na rason kung nga ginasaligan kag epektibo. Amo na kung nga nakatilaw ni siya sinatawag nga Consumer Choice Awards ang 2015, Asia Pacific Awards ang 2017, kag ginhimo ini sang winning award company nga RRAF Marketing Corporation. Kag gin-recognize ang 2019 sa Golden Globe Awards bilang Best Quality Food Supplement Distributor National Award. To amo ni may kasama kun nga maayong ina sini nga mga produkto. Para makasigurado kita, no? Doc 3C vitamin C na kita. Bitirano, gani, epektibo. Doc 3C vitamin C. Patrol 774. 21 minutos na kanigat sa alas 11 sa ato sini nga pagpanglagad mga kasama sa mga Arikisonda, Burnok. Bernard, si Burnok Arikison. Si Burnok Arikison. Gani, kung Arikison ka, gamit sang guava with tea tree soap para sa arikis, ringworm, mga skin diseases, mga iban pagid nga mga problema sa lawas nato nagapahamis ang aton nga supat, mga kasama, guava with tea tree soap. Si Burnok blang amigo ko nga taga Antique, bla Radyo Man Bernard. Amigo ko nga si Burnok nga taga Antique. May arikis siya, tapos may arap-up. Tapos may ara pa sa nga inang kuan bra ng tip ganina uyapos. Gani Paribornop diyan sa Antique. Paribornop sa Antique diyan. Kruhay Antique. Kamusta karon dayan? Ati jaron guaba sopo, guaba with tea tree soap Paribornop. Para nga maka-ayad yung kuan mo ron, ang rikis mo ron. Guava with tea tree soap, bakla nyo sa mga butika, malapit sa inyong lugar. Kag may kasama para sa kape. Boy, ihigop kape ko rin dyan Bernard, no? Betes tingan mo ni kape. Be? Baw, bugnaw na. Way, gintimpla ko lang na ginaw, kagit ko kahigop, isan ka isa pa. Liwat, be? Kampiyon! Mga kasama, no? Life Extension Coffee Mix. Ang Life Extension Coffee Mix, may reishi mushroom extract, may mangosteen fruit extract, plus may vitamin D3. May kape ka na, may vitamin D3 ka pa. Kani sa ato sining mga tapalumita sa aton nga mga kauturan, no? Basta kape ang paghambalan. Life Extension Coffee Mix, mga kasama, no? Bakla nyo sa mga butika, malapit sa inyong lugar. And hindi magkalipat sa pag-inom sang Life Extension Vitamin D3. Kay ang Life Extension Vitamin D3 may bastante ini may kasama nga inang makahatag sang maayo nga
maayong epekto, no, sa aton sining lawas sa mga kasama. Ang Life Extension Vitamin D3 sa mga pagtuon sa mga eksperto ng mga dalagko ng mga universidad dito sa Estados Unidos. Ang vitamin D3 once gani nga bastanting dugo ta sa vitamin D3. Nagahimo ini makasama sa pag-prevent sang develop sang cancer cell sa aton nga lawas. Amo rason kun nga kung ang tao nga bastante sa vitamin D3 ang dugo, dako ang tsansa nga hindi magkaangkon sang makamamatay nga balatian nga cancer, no? So amo ina makasama ang kampyon. May pangbangga kita, may pangsangga kita sa cancer kag sa iban pa nga makamamatay nga balatian sa aton nga lawas. Amo na ko laging tawag siya nga life extension kay nga nagapa-extend sa aton nga kabuhi. Life Extension Vitamin D3. Bakla nyo sa mga butika malapit sa inyong alog. Patrol 774. Ayos! O sige ibandag huruigda na, tulog na pa, piyong-piyong na. Iban hindi katulog na dyan ni Bernard. Ano pagkatulog nyo ang katrig ko na tulugan nyo na pigado man. Kung ako sa inyo, basta katrig kapag hambalanta, kadto ka mo to sa may furniture trends ay. Kaya ang furniture trends may kasama sa kanamiton kanami sang ilang katrig. Mga kasama, gahana ka palang mahigda, matulugan ka na mo. Joke lang tapos ang mga lamisa nila ka mga bangko, mga kasama nami. Mga turntable na may ara sila at tanan nga klase sa mga sang mga furniture na gusto ninyo, mga cabinet, mga aparador, hasta mga meros kanila, mga mga blinds, mga door panel, mga panel doors blani may ari sila. So masyar ka mo dira sa My Furniture Trends, ara sila sa May Valeria Extension, Barangay Nonoy City proper. Tawag sa 337-0200 or sa 508 sa 5 or sa may 0998-589-7892. 0998-589-7892. Yes. Patrol 774. Oras naton magkasama 26 minutos na kaligat sa alas 11. Ilaw ko papiparara man na Bernard ng ato sa mga reporters. Edric tahon talang baway ko kakwa sa ilang mga headlines ba. Sige lang Padrik tahon talang mga report nila karon. Dili sa ato sila nga pagpangalaga naman kasama. Sa ato sila nga mga tagparamati nga medyo problema sa pananakit sang lawas bila magkasama. Ari tilaway ninyo magkasama ang Nance Liniment Oil. Ang Nance Liniment Oil ang nagabulig ini para sa pananakit sang lawas for external use only haway na inoma. So tilaway nyo magkasama iban nyo sa ato siling mga pananakit nga lawas, mga stiff neck, mga parang manol naton nga mga likod hawak kag balikawang, mga kapusog-pusugan tilawin nyo magkasama haplasan kag dala mo lumasahi sang Nance Liniment Oil. Bakla nyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. Patrol 774. Roll call sa aton nga mga estudyante sa Patrol 774 University. Roll call anaya ba pertek damuon sa ato sila nga mga viewers Josephine Imulaga Sigura, Rashid Herrera Alinahe, Roberto Alinahe, Amoroso Glenn, si Gigi Rose Ledesma Gayas, si Bernadette Adarga, Johnny Tinya, Gigi Rose Ledesma Gayas, nabasa ko na, Joseph Aguilion, J.R. Cordova, si Trua Barton, Romeo Blanca, Jenny Halyorina, si Vincent Talino, Romeo Garcia Rubio, Ching Wang Ye, Pong Choy La, Ching Wang Ye, si Mike Santos, Tigaronita Hires, Jeremy Pirozzo, si Akuja, okay, sino pa? Nelia M. Agulay, okay, si Raidel Ison,
Si Sel Tampani, si Melanie Lagarto Paunon, kag si Roger Lamit, Marlon Sikinya Kanyete, si Fe Capada, Tongtong Disoy, okay, si J.R. Cordova, Mary John Hapitana Borja, Henry Lial, Mike Santos, Fanny Panen. Okay, si sino pa di, mga miyembro sang OFW Tatak Armen Trupang International. Okay. Kag sino pang ibanding way pa Elvis Sibuhano, Arlen Gayuma. Okay. Pay na? O sige, iban balikon ta karon ha diri sa ato siling nga pagpangaragan. Patrol 774. This time, i-check na natin ang mga detalye na sa mga balita. Nagika na kay Radyoman Frances Basco. TYRI Radyoman Report. Senior citizen na nagmaningo sang motorsiklo binungguan sang isa pagig ka motorsiklo. Bali ang iya natuo nga butkon. Nagdunta din ng insidente kay inasang auto dira sa may Zone 4 sa Kalumpang Molo. Ining si Pablo Iamosa sa Zone 11 Kalaparan ang nagamaniho sang iya motorsiklo sang sinungkit sang motorsiklo man nga ginamaniho ni Jennifer Rivera kag pumuluyo sang Zone 10 Kalaparan. So lunsay ini taga Kalaparan ay disgrasya dira sa Zone 4 Kalumpang. So ginadalaman kag gintagaan na sang nakaigo nga medical attention ini senior citizen nga si Pablo Llamosa kag istoryahan naman nila sang sining subject nga isa ka motorman na ginamaniho ni Joliva Rivera. Sa dugang paginatan nga informasyon, ang ining oil spill na John o kuning paglik sang mga langis sa natabo dila sa Barrio Obrero, labot na to sa baybayon sang Tigbawan. So no, kaya bagingin na Tigbawan po ng barangay Nixon Trato, nagtapit ining naglik nga mga langis sa sakayan pandagat kag sa pukot sang isa ka mga isda dira sa ilang barangay. Kaya ina pasado sa alas 4 sa aga sang nagpangisda ining taga-bagingin upod ban sang iya duwa ka mga kauptanan nag-coordinate sila kay kapitan sa pagpahibalo nga ang ilang mga pukot kag ang ilang sakayan pandagat may ara sang sludge o kung sining oil spill ang ginapatihan halin dira sa Barrio Obrero. So nagpakigangot ang barangay officials sa local government unit, no? Kag sa Tigbawan Coast Guard, kung Philippine Coast Guard nga nabase dira sa may Tigbawan para maaksyonan ang ining sitwasyon. Kag matibaloan man nga sang Hunyo sa o kung sa tilag ng adlaw may nakitaan man nga mga suspected oil sludge dira sa may South, Barangay Poblacion South sa may Banosa Uton. Ang mga tinapas nila nga niyog, no? Nga ara sa igasan dagat, may mga nagapulilit nga mga oil sludge. So wala pa man din ma-establisar kung may kaangtanan ang ining oil spill pati amo ning ginapatihan bangod nga tiyan mo lang pinakaulihing nga insidente kag nagluntad mga naglabot dira sa southern part of Iloilo, particularmente sa Uton kag sa Tigbawan, ang ining paglupok sang power barge 102 sang AC Energy Philippines sa may Barrio Obrero Lapos sa tong atenalikdan nga mga sang Julio 3 kag amo ni asubong ang ginatanaw nga mga kabangdanan nga naglalapta na ining mga oil sludge ang oil spill sa mga kabarangayan sa syudad sang Iloilo kag porsyon sang Guimaras, Liganes kag Dumangas.
So ginatinguan man nga maaksyonan ini kag hindi na maglala pa ang ini nga sitwasyon. Wala naman John. Sa dugang impormasyon, nagpositibo sa COVID-19 ang health worker nga may contact sa duwa ka mga confirmed cases sa may San Joaquin. Sunod sa Department of Health 6 Regional Epidemiologist Dr. Glenn Alonsabe, may contact si Western Visayas 390, 32 anyos, nga babae, kanday WV 339 kag WB 340. Si Western Visayas 339, 29 anyos nga babae, samtang 30 anyos naman nga babae si Western Visayas 340. Lunsay mga taga San Joaquin kag mga locally stranded individuals nga naka-facility quarantine. Si Western Visayas 390. Nagpositibo naman sa COVID-19 ang health worker nga may contact sa duwa ka mga confirmed cases sa San Joaquin sunod kay Department of Health 6 sa kay Dr. Jesse Glenn Alonsabe. Ang Western Visayas sa 339 na 29 anyos na babae, samtang 30 anyos naman na babae si WV 340. Ang karon sana naka-facility quarantine sa Banwa sang San Joaquin. Sining gabi lamang Radyo Manjun, nagrespondi kita sa isa ka vehicular accident sa may barangay Ermita sa Banwa sang Dumangas. Mas familiar ining barangay Ermita sa mga gusto bala paliwaliwa sa gawa sang syudad, magkaon-kaon ka dito sa may Joy da bala. Oo. Sa Coastal Road. Sa Coastal Road. So mga pasado ako mga 7:30, more or less 7:30 to 7:45, nakibot agad lamang ini ang tag-iya sang sining Pearl seafood restaurant right after ni sang Joy. So kung tanawon mo, kung halin ka sa Dumangas, ang Antis sang Taytay, ang pinakakatapusan dira nga na restaurant naman yung River Pearl, dira gid tumupa, no? Sa kilid sining Taytay, may ara ng ilang sobrang ilang restaurant kag may kusina nga nagaangot adihan sa Taytay, sa punuan sang Taytay, pakadto sa ilang ginaserbihan sa restaurant. May duwa ka nagadigamo, kag isa rito ang bata, no, sang tag-iya na si Eliodoro Silaw, ang nagapig-anggit Radyo Manjun. Actually gani why pa mas inog inog dabukan bala kani nabluna na balinunas na ng kwan na brunasan ng trigangon tungtong sa kalan kag dalabukan. Ang masadya way kadabok sa may lumagapok babaw ay sa ulinan di ba na naglutod tong trigangon kay kamatan na luntad ang ining disgrasya. Ang ining Isuzu Crosswind nga puti tumungtong din ini sa atop no sang ilang kusina. So sa maayo man nga swerte wala to ilasan o kung laman gasgasan si Eliodoro Silaw. Dako ang pagpasalamat ara man si nanay niya tigulang naman si nang Roslyn Silaw kag amo lang to gulping kakibot nila, no. Ang mga nakasakay sa sining Crosswind halin sila sa area sang Dumangas pabalik sa syudad sa mo nang ara sa right side ining right side sang Taytay ang naluntaran sa insidente. Halin sa may siguro mga bulubantan mga 50 to 50 metros antes ng Joy Seafood and Restaurant, ginakayo na ang dalan. So, sunod sa informasyon, ginlikawan sang sining driver ang guba nga dalan, kag na out of control, kag bumunggo siya sa signage sang Department of Public Works and Highways, DPWH, kag bali dito, kag amotong nakatigar, nga wala sila tumupa sa tubig. Bakit tumupa sa tubig, bulubulayan sila kabuta kay dalon sila sa tubig dira. Kag puno sa mga tilibsok na mga kawayan nga ginabuhian sa ning mga talaba dira.
anom akong pito ang sakay sini, 4 ka babae, dahil 3 ka lalaki. Lunsay man lang minor kag mga gas sa kalawasan, pero ito nakainom ang mga pasahero sini, kag isa lang ang kababae nga may pira sa agtang, kag gin-refer no, sa hospital sa syudad sang Iloilo. Samtang na asikaso naman dito sa pamilya ang mga lunsay man lang dis lang mga suod man ng mga kaingod ng mga pamalay dira sa ilaman lugar sa Santa Barbara. Ang mga pasahero naglagalagaw sila kag paliwaliwa pagbalik na disgrasya. Nagaayo lang ra man John ang pamilya nga ati total sila lang man tanan tong napektahan nga itaguo na ang identity sang sining nga mga biktima. So wala naman sang kwanti shoulder naman to sang pamilya ang mga damages nga na-incur sa may restaurant kag subong man ang mga hospitalization sang tanan nga mga pasyente. So manibado lang atong report pagpalagad sa Patrol 774 sa kalwan sang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule ang pinaka-epektibo ng herbal supplement. May sangkap nga turmeric malunggay, ang palaya sa liyot grass, barley grass, kag vitamin C. Gintingog nga pwersa sang pito, kaya kayong lawas kompleto ang benepisyo. Nagapabako, nagabalanse sa sistema sa atong lawas, aprobado sa FDA. A quality product of Jofico Alternative and Health Food Center. Na makalinis sa mga butika, malapit sa inyo lugar. Basta produkto ni Jofico, sigurado, epektibo. Ang Megaman Herbal Capsule, balik sa kakusog, nagkabaskog sa mga lalaki, especially man ang atong mga drivers, nga nagabiyahe Luzon, Visayas, Mindanao. Ang Megaman Herbal Capsule, ang hindi lamang iniepektibo sa kakapoy, kundi pati sa paglabing-labing kay misis. May protection pag-ibig sa mga kalalakihan na sobra sa stress sa ila trabaho. Sa Megaman, tanang yung problema sa mga kalalakihan, katintang problema sa prostate, wala gana kay misis na islan ini sang kabaskog kag pagka-agresibo. Megaman Herbal Capsule, duwa lang ka kapsula kada adlaw. Ang mga intelligent naton nga mga kauturan diri sa syudad, may programa ang Higato Abesya sa pag-abulig no, sa mga kubos naton ng mga kauturan, pakilaangot lang sa Higato Abesya Funeral Homes Incorporated and Crematory sa telephone number 329-1562 0999-927-8989. Kaya si Mrs. Kelly Higato, Mr. J. Higato ang nagaulikid no, sa mga kubos no, nga mga kauturan naton nga atubang sa mga kalisod sa mga himatay nila kag manabudlayan sila sa gastos no sang ila nga mga pigado nga himata. Ang Higato Abesya Funeral Homes Incorporated and Crematory, we strive to help families create the most personal and meaningful tribute to their loved ones. Ang Tilawi nagapabugalgid sa ila bagong mga produkto, ang coffee matcha frappe, kag ang coffee mocha frappe, kag subong man ang ibang fruity, kag of course ang original Ilonggo na timplada sang milk tea nga balikan sang tanan. Sa gusto mag-franchise sa 30 mil mo subong, pwede ka naka-franchise sa Tilawi. Ang interesado sila, mag-contact lang sa 0998-333-4319. Ang milk tea ko, Tilawi. Ang mga balita, informasyon sa ating pagpanagad sa Patrol 774. Kasama mo sa Aramen Iloilo, Radyoman Francis Pasco. Tata, Aramen! TYRI Radyoman Report. Salamat kit sa report kagay informasyon makasama na batian nagikan sa kay Radyoman
Radyo Man Francis Basco. Patrol 774. Oras na ito magkasama, nagkarabol kita sa 45 minutos na ang nakaligad sa alas 11. Patrol 774. Sa ato sining pagpangalagad ang mga balita man, builog nga ginadulong sa inyo sa kaluan sang Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold mas ginpabaskog, mas ginpa nami, mas gindugangan. Amoning rason kun nga ang mas mangin maayo pag iya sining epekto para sa mga may high blood, may mga diabetes kag mga mahigko ang dugo, no? Ang Santon Plus Gold may ari ining mga nagkalirain nga mga ingrediente pariabis ang mangustin, marguso, balunggay, may spirulina kag may ahos, no? Santon Plus Gold, mas pinabisa, mas pinuusay, mas pinagaling. Gani sa ato sining mga tagparamati. Ang Santon Plus Gold mabakal yun na sa mga butika malapit sa inyong lugar. Patrol 774. Kag sa mga mahilig magkapi-kapi nga hindi masyado hindi siya masyado ka isog. Kag nami kay mahumot mga kasama, ang non-scorn coffee. Ang non-scorn coffee, mga kasama, hindi lang kay para pang kapi-kapi ni, kundi makabulig pa ini para sa mga kauturan naton nga may mga migraine, nagabutod ang tiyan, mahina ang immune system, kaglakip na sa mga iban pa nga may mga ginabatyag nga mga baratian. Non-scorn coffee, bakla nyo sa mga butika malapit sa inyong lugar. Patrol 774. This time, i-check na to ng dugang nga report kay informasyon nagika na kay Radyo Man Aldrin Sokinya. TYRI Radyoman Report. Sa doon na bagal nag-Robin Dri ang mga tanod sa member ng Barangay Rizal kaya nakuha diri o kung nakakuha sila sa mga rugby. No? Rugby boys? Mga rugby boys girls. Rugby boys and girls? Oo, mga babae. May mga botilya ng isang soft drinks na ginkuhaan nila sa photos tapos ginadala nila singkot, no? Ginadala nila. Ang iban dre ginabutan plastic. Ang plastic na malamala na. Huwag na sang unod pero sigil yapon. So ginabanatan nila lang nga maubos gid. Ang ilang sini nga Grabe. Ang singhot. Basta mga gamay-gamay nga bilin, singhot na. Ubos na. Sulod sa sa ilang sini nga magagakanto na sa utok. Ang mga ining mga rugby boy and girl ginta gisugat ang ilang sini nga upon ginkarga sa tricycle kag gindala sa Maylanit Haro. Pero mga tanod dre, member, sa Barangay Rizal, ang naka-responde din sila kag ginpangkuha gining mga rugby. Every time nga mag-rubigatan nga mga katapo sang pulis, no? Kag mga tanod na ton, makuhaan diri sa mga rugby ining mga pamatanon. Kag nagapot man diri ang tanod member sa Barangay Laguda, no? Kag ang Barangay Kagawad kag nagresponde diri na pero na medyo na uli-uli lang ang aton nga mga tanod member sa Barangay Laguda sa John, no? Isa din nga reklamo. Kag nagpa-flag target sa police station sa Lapas NP. Ang gikuhaan niya sang motorsiklo. Ang motorsiklo, pagkatapos natin may COVID-19 na lockdown, iya sini nga balayran, almost siguro mga 4 sa bulan nga wala siya kabayad, no? Ginbutong ang isa nga motorsiklo. Nagayo diri ang ining pamatanon nga sabi niya, kung pwede, tagaan sa pabor, may bilin lang nga balayran bla. Pero ginbutong gid sang motorcycle company ang iya sini nga motorcycle. Sumunod nga reklamo diri sa aton nga police. Kinistorya man nila ining kompanya, no, ang manager abidra. Pero hindi ko magsugot nga ibali nga kung pwede kulangan lang kasi nagagi lockdown natin
na lockdown, kani may pabor bala sa John na kung pwede ng panganay ang balayan bala mga 2 ka bulan or 3 iti lawig ang wala sang trabaho. Obra. Oo. Hindi ka masugot ang mga staff dra, hindi ka masugot din butong gid ang motorcycle. Yun istorya ko dre ang tagreklamo kuha sa gali dira sa Cobra sa may dira mismo sinakuha sa isang motorcycle kinabuhinan sa sweldo niya ang bayad pagkatapos gabayad kasi during isang lockdown nagmasakit nagtrangkaso abi ining ang motorcycle ang nagareklamo din ako lang drive ang yesong nga motorcycle yun bawi isang kompanya kamo ni nga nag-ayo siya sa kuntani pwede nga paboran ito yung nagagi-lockdown sila yung paboran galing iban mga linding gina gasukot si dayon ang yang motorcycle ya sige sukot ng 2 ka bulan ng ang wal mabaydan kuwaon gid gibuto gid ang motorcycle ya amo ni nga nagpabrater gid nagreklamo sa tanong nito sa pansang pulis lapas 20 wala tong bus ni makadtuan dito ang management kung amo ni katigin reklamo siya dire sa may lapas sa police station na sa Jot. Reklamo ang buho dira sa Tubang sang haro sa may dako nga mall sa haro da. Buho. Sa Bengal Station. Ang buho niya sa PLDT. Hindi Kanamo sang may harap man gani nga nami nga buho hindi bla? Ate namin. Wala ni reklamo. Damo na yung paborito mo yung kabuho. Huwag ganyan siya may reklamo, ha? Hindi ko dapat reklamo na. Pero Sir John, ang taklob, kung di kin pataas, gin ko na kasada, gin duwat, hindi mo taas na siguro ng karsada, sa bang sang malagong ko, Robinson Small, madalas may haro, nagdalom ining taklob sang PLDT. Kung mag-agi ikaw, hindi mo matalapang daan ko layo pa. Kapin po kong gabi, ambal sang gwardya nga sa tupad sang sinabuho, mga 30 na kuno na tumba na. 30 ka motorcycle. Ang natumba, tungod nga wala na matalapang daan, ang buho, tugas ng taklob, sining PLDT, nga ara dira sa may distrito sang Haro, Sir John. Permi ko no, do haluson na sa isa ka semana, may 2 lang may katumba da. Nang namigit ko no adlaw, may natumba man dira, 3 ka mga lagang kasanay, 3 gani katabog ng 3. 3 ka mga lagang kasanay sa motorsiklo tabog. Sige na, may araman nga nagdisgrasya. May motorcycle dira nga naglabay, Sir John. Pagkatapos nga wayo talapang dan may buho gali gulpi. Gulpi lang tumba motor, tabog ang nagasakay, bulid-bulid mo. Ha? Pinakagom sa pilas sa sining lawas sining biktima, ha? Ang ining company basikon pagtuan na naton kag pasabat kon san nila dira ipakayo ang sining taklob sang PLDT pagkatapos nga damo na ang disgrasya according sa gwardiya sobra 30 sa John. May isa diri ka tagabanati ang kinkastigo sang mga ate ang ining tagabanati nagkanto diri sa may laguda man kastigo pero diri kiti ang pagkastigo bala do ginakwa lang ng samit pala sipa nga sumbag diri hindi masabi magreklamo ginaga diri sa katan nga mga tanod members ang barangay Rizal hindi man sa makadto abi no sila pala kitlawas ko hindi ko magbangon si mayo kagina kinabtan dito sa gin ini siya gin pamangkot sa mga tanod member kung sino kastigo damo ulang pulis siya ini siya taga Banati Iloilo na naglayas-layas sila sa mga lugar pero ari dito subong sa bahin niya sang barangay Laguda dito siya ang barangay Laguda karon may tikang ni sisulan sa barangay kung paano naman nga i-restrict ang lugar para hindi na pinerdera ang mga nagaragbi kag ang ining mga ate sa John. Ha? Dito tabi na ton, sa pamati subong simo,
mga tanod member sa Barangay Rizal, Lapas. Kanday tanod Commander Jonathan Espino, Deputy Rogelio de la Cruz. Yes, lagi ni Joti subong. Yan tulog na region nila to. Retsi Borbon, Rolly Susal, kay Eric Jan Gaballeron, Norberto Fernandez, Romelito Bilyones, kay Ima Ungon, si Boy Ungon, no? Kagawad, Natividad, o Felix Natividad. Tulog-tulog radyo to. Nagpa-regals kasi mo, kining mga tanod member sa mga barangay official sa Barangay Rizal, Lapas. Saan sila nga barangay? Barangay Rizal? Barangay Rizal, Lapas. Lapas? Tulog-tulog Oh. radyo. Mga barangay tanod? Oo, silang iya kada gabi na yung mati na mo. Kaya na kami halin sa pagsulod sa programa ni mo, ara na. Sila buong na radyo na. Paprepara sila kay masaot naman kami turagsoy. Oh. Sa panimaga, ilang duty na. Gani, oh. Yung mga mga tanan ng mga pumuluyo sa may Hilirab, sa may North Baluarte, pagkato to sa may South Baluarte, oh. Oo. Hasta mga taxi driver da, nga gatambay sa may mga drive-in motel, blada. Oo. Ga monitor na, ga pamati na sa aton da. Piho Oo. ginaya. Kaya nasan na siya. Ito na. Mati sa subong gabi. Mga talad, pagdra mga gwardiya sa Pisport. Kag ang tanod outpost sa barangay tan sa Baybay. Lugtunog ang radyo. Kada programa mo sa dyan. Kamala tamadalong nga balita, yung ka naglaman rin sa mga Lapas PNP. Radyoman Aldrin Soping at Atak RMN. DYRI Radyoman Report Patrol 774. Ayos, so, ta reporter Radyoman Bernard. Ayos na tanan. Okay, balikon ta ibang mga viewers, si Marlier Alavi, si Michael Galon, Mark Ronald Masna Suganog, Josephine Mulaga Sigura, si Bibi, Ivy Verbal Pakadaljen, Trua Barton, John Jet Mulate, kag sakay Mylin M. Miranda, kay Arlene Gayuma, Fe Capada, si Arnel Sermonia, Magi Hiliadula Bisnar, kag si Ronel Bolivar, si Neri Velasco Swilan, sino nisang inchik-inchik nga lang man. Si Michael Galon ang hindi ko mabasa na kay Michael Kwan ang si John Paul Disalit, kag si Frances Bahandi, Juna Bibi Kapulot, nakahingagaw pa si Carlito Gandulias, kag okay sa Alinahi kag Herrera family gali, no, ga pamati man sa kay Nestor Makasa dira sa Australia kag sa US, sa Hampshire, USA, si Nestor Makasa. Okay? Kahalin sa kay Rashid Herrera Alinahi. Ayos, way na. Okay. Sige. Dahil sa ato sila nga pagpangalagad, no? Ginapahibalog ulit sa aton nga mga tagpapalagad. Basta tag alas 12 na Radyoman Bernard. Muna yung tiyempo sa ginong pamalo sa manok. Ano ganing pamalo sa manok? Pamalo sa manok magkasama maning Tik Tuloslok! Mga alas 3 sa kagahon, Tik Tuloslok! Kaya pag tuslok mo morionis, tigara po, nang imo inog tuslok na tiko, ti wagit tamihimo Basta magtiko, ha? Butangan talaki-laki. Mga kasama, no? Ti para nami, kag kampyon nga inog tuslok, para nga magbaskog ang inog tuslok, gamitin yung magkasama sang Bravo Ford Supplement Capsule for Men, no? Ang Bravo Ford Supplement Capsule for Men, may cornea crasa,
amo na siya natawag nila nga Peruvian aphrodisiac. May Jatropha macrantha, amo na siya natawag nila nga Peruvian Viagra. Kag may Lepidium myini or maca, amo na siya natawag nila nga Peruvian Peruvian ginseng, no? So, ini man kasama nagapanawig siyang resistensya, nagapabaskog sa nagaluya, kag nagapabangon sa nagatumba-tumba. So mo na sa kasama ang kombinasyon sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Gani sa ato sini nga mga tagpulumati sa aton nga makauturan, kinahanglan naton para pampabaskog sa lawas sa mga kasama, hindi lang kay para ni sa kay misis, kundi para man sa aton nga trabaho kung daw pangluya kita sa ato sini nga trabaho. Gamit sang Bravo Food Supplement Capsule for Men, ang Bravo mga kasama ang mabakal na naton sa mga butika malapit sa inyong lugar. Ang inom nato sini twice a week, no? 2 ka beses sa isa ka simana, no? Ayos. O sige. Mahanos na ta. Damo ning ginaangan-angan sang tanan-tanan nga kwan. Na. Right! Oh! Tindog! Ginsag-a ang sapa-sapa dito sa may talamnan at turagsoy na ako nadakpan inhimo kung alinag pang nag-abot ang mga bisita na barkada ko sa inuman linagpang kung turagsoy amon gisumsuman linagpang kung turagsoy sa sapaw nagalangoy-langoy inlaktan pagit sang ginamos inamalmas gamit ang iyo ang siling sang nakatilaw sampat yun ang timplada mo linagpang nga turagsoy kanamit kipro pagkatapos namong sang kaon linagpang kung anagpati may nagatihal nagasiyok-siyok kay ang ibig na magikahapdi may tulo ang luha nga wala naman sing kasubo tungod sang turagsoy na ako linagpang tamagit kakaha. Woo! Yahoo! Sao! Everybody dance! Yahoo! Linagpang kung turagsoy sa sabaw nagalangoy-langoy ginlaktan pagit sang ginamos pinamalhas it kami sang higop ang siling sang nakatilaw sampat gid ang timplada mo linagpang nga turagsoy kanamit kit pro ang siling sang nakatilaw sampat gid ang timplada mo linagpang nga turagsoy kanamit kid pro. Oh! Radyo man Bernard ga saot man. Dula man tuyo Radyo man Bernard. Di man. Kundi preparasyon para sa isugid kay Tiyoy. Kinahanglan saot para nga dula ang kapoy. Ay, kinatamyaw to sa maing gabi ang mga pharmacist kag ang security guard sang Rose Pharmacy dira sa may Haro, tupad lang bank blada. Ang iyang radyo protector tunog. One time tapos ko program, nagdiretso ko to kay may ginbakal ko. Pau, protector tunog. Tapos sila sang gwardiyaw. Yo! Idol si Radyo Man Junior, idol. Nagpa-picture sila sa mga pharmacist. Ambot ko na itsura ko to.
Ulan-ulan panganahan to. Thank you Good evening sa mga taga Rose Pharmacy dira sa may Haro, no? Sa mga pharmacist kag sa security force. Hasta mag-aga na sila tiyoy Pancho, gapamati mo sila sa imo, no? Kag sa tanan-tanan nga mga gwardiya, kag tanan nga mga parmasya, kag mga ospital gapamati diri sa aton sini nga pagpangaragan. Way na kita tiyempo sa ngala sa aton nga mga reporters. Upo naton diri sa News Center. Radyo Man sa Nipunay kag Radyo Man Joel Franco. Sa technical side, Radyo Man Bernard Escalona. Sa transmitter, upo naton si Radyo Man Wilfrido Gabino Talaron Jr. Ako naman yung kasama, Radyo Man John Alojado Capulo. Tatak RMN. Comments, suggestions to the preceding radio program